Komentar Issue Serbisyo Publiko sa Bacolod karon nga adlaw Biyernes pizza 3 na bulan sang Setyembre tuig 2021. Ano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon karon nga aga. Si Presidente Rodrigo Duterte ginkakas bilang chairman sang PDP Laban, Pimentel Pacquiao Factor kuno ginlapas ang pila ka prinsipyo sa partido. Si Senador Bungo ako gimana gin duso yagin ang lawas siya kay Sara nga kung magpapili presidente tandem siya bilang vice presidente. Sa lokal nga mga isyo mayon niyo kay si Mayor Yunardia personal nga nagpakigangot sa hipigid sang kapulisan kay Police Chief General Guillermo Ilizar. Pila ina sang aton tagaan igtalupangod karon nga kaagahon. Ining aton mga isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabuti Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41 na. Diri kita. Ano ang rason klaro ini sang PDP Laban sa paksyon niya ni Pimentel kag Pacquiao nga agin kakas nila bilang chairman sang PDP Laban matawag naton nga urig. Kaya ang urig nga PDP Laban natural amay ni Pimentel, si Nene Pimentel. Mga 39 katuig na ining partido politikal ang PDP Laban. Idamo ka pamangkot. Ang iba na tingala nga aging kakas chairman si Presidente Rodrigo Duterte. Ang sabat sang PDP Laban sa paksyon nanday Pimentel kag Manny Pacquiao nga ang PDP Laban kuno may 5 ka basic principle. Kag duha dire ang ginlapas ni Presidente Rodrigo Duterte rason nga ginkakasya bilang chairman. Ano ining duha? Number 1, amo ang pagrespeto sa Dios kag respeto sa dunang kinamatarong. Ti siling nila ginlapas ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Nya ka dumdum kamo nga gintawag ni Presidente Duterte ang Dios nga estupido? Kagang iyaya Dios hindi estupido? Kagang mando sang presidente sa militar kag kapulisan, kill, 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 bodo kill, kill ba? Patay, patay, patay! Siling niya ti wala gin respeto ang kinamatarong sang tao. Amo ining duha sa 5 ka prinsipyo sang PDP Laban nga sunod sa ila ginlapas ni Presidente Rodrigo Duterte rason nga sinipa siya sa pwesto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik ako pagkatapos ini.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ano ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47 na. Ang masunod nga isyo idulong sa aton sang Santon Plus Erba nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Ginako na gimana ni Senador Bongo nga gintanyag yang kaugalingon niya nga maging tandem kung magpapili si Sara Duterte presidente. In-interview siya mo, lang ni Bongo niya ti. Pagkabalo ko yang nga daw ga pinalumba ang pila ka mga politiko
nga luyag sila magpaidalom ka tandem kay Sara bilang vice presidente. Natural ya kung nagpalista man ko ya. Base pa lang kung ako yung mapilian. Pero siling ni Senador Bongo niya, mapapili lang siya kung si Sara magdesider na nga magpili presidente, kag si Presidente Duterte hindi magpapili vice presidente. Amo ni ang iyagin palayag. Kaya man, luyagin ni Presidente Rodrigo Duterte, si Bongo presidente, mabisi siya. Di karon, ginpamangkot si Sara, nagligad to sa interview sa iya, niya kung open siya, magpapili presidente. Sili ni Sara, yes. Tibangod sini, pinalumba ang pila nga magpaidalom sa yahayahay bilang vice presidente. Kabalo naman kamo, kung sa surbing hambalan kag sos, pirmilang number 1 si Sara Duterte. Amo pinalumba ang iban, hindi man mo mabasol nga mapapili man makatandim ni Sara. Siling ni Bongo kapon, niya nagpalista sila. Papalista man ko Diba si ako yung mapilian kung sa bagay, si Senador Bongo malapit gid sa pamilya Duterte. Gusto man siya. Niya kung hindi magpapili si Presidente Rodrigo Duterte, ako kung batunon ko ni Sara Duterte nga maging katandim niya sa tuig 2022. Sadya na ni. Lapit na bala Oktubre ang iban kaplo panago pa. Ang open na subong niya maglagan presidente, natural, si Ping Lacson kag si Soto tandem Si Manny Pacquiao may ratsada man, bisan independente sila niya, mapapili man ko presidente. Si Leni Robredo, daw ginatugpo man sa madamo nga sektor, wala pa man desisyon. Pero initanan, madula nga pagpangduha-duha pag-abot sa bulan sang Oktubre sa filing sang Certificate of Candidacy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa gilagang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Saan ano ang kalintangan Responsable at pagbalita Pagkain na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dayak at palanggan Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasimbangwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Philippine Standard Time, las 6:56. Daw maayo man kay nakapakigangot si Mayor Bing Leonardia upod man kay City Police Director Colonel Manuel Placido sa hipigid mismo sang kapulisan sa bugos nga Pilipinas kay Police Chief General Guillermo Ilizar. Angot niya sa nangin kontrobersyal bala nga pagpatay sa isa kakatapos ang kapulisan dire sa siyudad sang Bacolod. Kay si Mayor Bing suno sa report daw personal gini nga nagduaw sa katapo sa kapulisan dumdum kamo kay Staff Sergeant Joseph Nipamusino nga ginlutang dire sa siyudad sa Bacolod. Ti maayo man kay kahapon ga monitor kita silin sa alkalde sa Bacolod ginpasalig siya ni Ilizar nga iron ining investigasyon kag dapat malubad ang kaso sa pagpatay. Kay si Nipamusino isa sang ginakabig mapisan mo aktibo nga pursa sa kapulisan nga nagapakig-away batok sa illegal nga droga. Ti ginatudlo posibilidad mga aligasyon nga posible mga drug addict, drug lord o kung sino pa nga may angot sa droga ang tagimo sining pagpatay sa isa kakatapo sa kapulisan. Inaya aligasyon. Wala taga siling wala ta ginakuha ang pila ka posibilidad personal ang natabo. Posible may lain nga motibo mga pipilain na kaanggulo nga ginalantaw. Depende na sa maid-id nga investigasyon. Ginaangot magalito itong pag-utod ulob la to
sa tao. Ginangot po to sa kamatayon ni Pamusino, pero wala pa inaasang kasiguruhan kung ano kamatuod. Dulat tonta, kung idiron giman sa kapulisan, ining karon ila pag imbestigar sa kamatayon sang ila sini kaupdanan. Pero tiyan mo na, ang mando sang mataas nga punuan sang Philippine National Police, dapat tagaan gid sang nagakaigo nga pagtamod, dapat idiron ang investigasyon agod malubad ang kaso nga pagpatay kay ni Pamusino. Amo ina ang ginpalayag sang alkalde sa Bacolod kahapon na kay ti ang tanan na balaka na. Kung hindi mapatay ang drug addict kag durugista, pulis ang mapatay. Basi magbinaslanay bla. Kagimuon nilang syudad sa Bacolod ya, nga lugar sang ila sini pagtimalusay. Ba, hindi maayo ini. Patay pagkaga isa, patay man buwas ang isa, mabalos ang isa, mabalos maiban nga grupo, wala untat nga pinatyanay. Patay ka na sa COVID, patay pas bala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Alas 7:04 antes kita magtakop temporaryo, nagaupod lang kita sa kalisod sa pamilya Alila sa pagtaliwa ni Noel Alila. Ang tawag ni Bagi Alila nga ang lubong wala pa man na talana, no? Si Noel Alila nagapangidaron 60 anyos. So ang pamilya Alila nagapaybalo sa mga himata kaperintihan kilala ni Noel Alila nga siya napatay kag ang lubong italana buwas damlag. Action Radio Philippine Standard Time, La City 4 na standby na sa aton Action Balita Morning Edition. Upod na kita kay Action Boy Duran kag Action Dorel Cabato. Action Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.